subong hindi pa matumod kun bala hazing o kun may iban pagid nga rason ang gintunaan sang kamatayon sang Corps Commander sang ROTC diriya sa Pasig City College, mga ka-K5 no, kay sa subong nagapadayon ang investigation sang Philippine Army o podya kapulisan naton diri sa syudad sang Pasig kag sang Pasig City College, kag according sa pag-interview naton sa pamilya sang biktima nga ginatugyan na nila ang investigation sa aton nga mga otoridad, mga ka-K5. Hindi na pagpaidalom sa autopsy ang bangkay sang Corps Commander sang Reserve Officers Training Corps o kon ROTC sang Pasig City College o kon PCC. Ini ang pahayag ni Police Lieutenant Colonel Attorney Benjo Clarete, hepe sang Pasig City Police Station sa interview sang K5 News FM Iloilo. Suno kay Clarete nga humalin sang nasapuan nga wala na sang kabuhi si alias JP, 21 anyo sa puno sang rambutan sa gwa sang boarding house ini sa Barangay Tubod sa Nobyembre 29 sang kaagahon. Nagpabutyag ang amay sini nga si alias Romel, 56 anyos nga hindi na pag-i-autopsy ang bangkay sang iya bata. Hindi pa man sa karon matumod kung hazing ang ginkamatay o kon ang rason sang depression ni alias JP nga gintunaan sang pagkautas sini sang iya kabuhi. Sa interview naman sang K5 News FM Iloilo sa amay, ginpayag sini nga wala sang may nabuya nga istorya ang biktima sa ila kung may problema ini o kung anuman ang iya ginabatyag. Sa pagkahibalo ni Romel nga sa tumbulan sang Hunyo, ginbaton ni alias JP nga mangin Corps Commander sang PCC sa dinsugod sadto, naglain ang kondisyon sang lawas ng biktima nga masamina nga nagalain ang pamatyag kag nagapalang luya. Dugang pa ni Romel nga tuman ka dedikado ang iya bata sa katungdanan sini bilang Corps Commander, bangod handom niya nga mangin soldado sa di nakapasar na ini sa exam sang Philippine Army. Magluwas diri tuman katutom sa pagtuon si alias JP kung sa din isa o kon duha ka oras na lamang ini nagatulog o kon nagapahuway. Samtang ginatugyan naman sang pamilya ang investigasyon sa Philippine Army kag Pasig City Police Station. Hindi na-depress ang ining estudyante kag na-stress bangod sa hazing. Anong kamatuod sila sa hindi ako maka-comment sa munang issue kay hambal ko gani kagina ang cause of death niya during the time wala siya sang mga apparent evidence or apparent niya mga indication niya na may hazing nga natabo prior sa insidente. Live diri sa syudad sang Pasig, ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. News is brought to you by. Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.